Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ngudto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Friday, no? Maulan no nga to sining Biyernes bangod man sang pamahog sang bagyo, no? Kabay pa nga ti sa iban nga mga lugar nag-agi mga kaksyon pero kabayon ta nga wala lang sang agi kay kabudlay mga kaksyon nga brato do bag-ulang na agyanto sang linog may bagyo na naman nga mag-aagi sa pila ka mga areas diri sa pungsod Pilipinas, no? Pagro aligmat lang especially sa tubig baha mga kaksyon kag tindigid magsaliga preparar lang sa aton sining pag sinalayo mga kaksyon, no? Tinghalos kalabanan yara lang sa ilatag sa kamapuluyan way nakagwa kay ti maulano ng aton sining tiyempo mga kaksyon. Friday subong nga adlaw katapusan nga Biyernes sa bulan sang Oktubre tuig 2022 mga kaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Dalon naton liwat ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon na unit reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod sa mga kabanwanan kag kasudaran sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag mga lugar man sa oriental side. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayon tang okslang may pag-ulan-ulan nga bawat tiyagaan dira sa Negros Oriental paghalonggid mga kaaksyon, no? Importante nga nakahalonggid sa sining mga inoras mga kaaksyon, no? Ti mayugid kay sige karon dugay-dugaya aton ni baloon mga kaaksyon ang sitwasyon dira sa probinsya sang Negros Occidental.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kalakiban mga kaksyon nga ginatamyaw tang ato sini nga mga kaksyon na dira sa isla sang Guimaraso sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clan din Antique kag tubtob sa malabutan sa ato sini nga pag-broadcast sa sini nga odto mga kaksyon namon sa kanginan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa kinanta na ko ang inyo sa aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon namon sa kanginan? Si paring Basti Gerheno nag-monitor na sa inyo sining palatuntunan. Ayun, ayos, keep safe lang dira paring Basti Gerheno. Kapon na si Platania kita dira sa may Conblo, sa may area sang barangay Villamonte. Nagapaninda kita ti mayo man na. Ayo, salamat gid paring Basti Gerhe, no? Thank you gid paring Basti. Ayo sa pagpang coffee. Ayos. Sige, anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay? Aton hibaloon mga kaaksyon sa report ni aksyon na Marlon Hinovia, trabaho sa mga opisina sang gobyerno sa Bago, half day lamang subong adlaw bangod sa Bagyo Paing. Kag pangabudlay sa mga government workers sa Bago ginpasalamatan ni Mayor Yulo sa pagkuha sang SGLG Award. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon Art Hupon, ini may kangtaran sa padayon nga pagaligmat kag paghalong ginaparugyan sang Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga Bacolod nun angot sa padayon nga epekto sang Bagyo Paing. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, mga kaaksyon, babae nga nadakpan sa bypass operation sang pidig kahapon sang hapon sa barangay Takuling kag nakuhaan masobra tunga sa milyon ka pesos nga balorho sang shabu nagatrabaho sa syudad bilang casual employee. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita na aksyon na Ida Naboso karon dugay-dugay. Ini may kangtanan sa lalaki na kuhaan sang illegal nga armas lutang sa bypass operation sang Kabangkalan PNP. Lalaki nga kaupod sini na kuhaan man sa masobra 100,000 pesos nga balor sang illegal nga shabu. Sa patrol nga balita, karon dugay-dugay First Farmers Aras 3 Stevedoring Services Workers nagalaom nga makuha ng ila compensation sa First Farmers. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, balita ni aksyon na Roger Gotib, suspect naglutang sa gwardya kagabi pasakahan na sang kaso sining adlaw. Ano gidayan pinakamotibo sinino nga nagpanglutang ini siya kagabi kag patay gid ni
ang biktima nga gwardya dira sa area sang syudad sang Cadiz, no? Samtang sa balita naman sa Banwasang Tubuso, igabalita ni Action Nelson Patino, arestado ang top 7 sang Tubuso PNP angot sa kaso nga parricide or attempted parricide. Sa balita naman kay Action Vidya Pasible, isa ka top 2 drug personality arestado sa isa ka drug by bust operation sa Banwasang Hinigaran. Kainasang aga, suspect na kuhaan pa sa armas lutang. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, 56 milyones pesos nga balor sang sabon na intersepo sa isa ka Norwegian sa Ninoy Aquino International Airport. 24/7 nga operasyon sang Cebu Airport nagbalik na mga kaaksyon. Tapos naglapaw sa runway ang eroplano from South Korea. Balik na sa operasyon ang Cebu Airport mga kaaksyon. Mga pasahero sang naiya nagadagsa samtang nagalapit ang undas. Kag-anom ka pulis sa Caloocan nga involvado sa pagpang-hold up ginkakas na sa serbisyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang ayara na kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan, kag nakaro chibog na sa sining nga udto, ang ibang sinig nga pahunay-hunay na. Sige, karon dugay-dugay tirahon tang inyo sining nga mga greetings nga ginpadala sa inyo sining nga palatuntunan. Liog lang ta like kag share sa atong sining nga programa. Tapos ninyo like kag share ang inyo sininga mga mensahe. Sige, ayos karon dugay-dugaya. Tirahon ta ini mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mahatag tanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos. Sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon naton nga nagapamati sa sining udto, no? May lang pag-monitor kay Gian Resisio. Salamat, gid. Alma Lunggakit Pontevedra Rabotazo. Jenny Army. Jenny R. Me. Ay, pwede. Si Gerald Babao, salamat gid. Maymar Fernandez Estrella from Cadiz City. Salamat gid Maymar Fernandez Estrella. Marlene, thank you so much. Alin Linko, thank you so much gid ni Cynthia Peñas, no? Casagrigi, Alberto Mistas, Mario Olvido Acuesa, Connie Laparan, Jane Mendoza, Emilito Recampo Malayas, Lilian Tadina Claridad, Dino Alik, Edwin Pantaras, Christian Villa Dalisay, and Jeyo Blasa Romano Hitoro. Salamat, gid, no? Thank you, gid, And sa ibang panaton nga mga kakson kay Jane Mendoza rin naman, no? Veronica Santillan Manukan, thank you so much, gid, no? And Maya Salmorin Cesar Paunal, no? Thank you, gid, kag Roma. Thank you, gid. Gerald Babao, sininga ulan kag bugnaw nga hangin di sa Kabangkalan Action Rex. Gani man, no? Grabe. Sige, pagamping lang kamo diya, no? Parang bisan pa, no?
signal number 1 to doors. Ay, puwerti, no? O, sige, karon dugay-dugay, Kaya rin ta sa signal number 1. Parang, kwan karon dugay-dugay, PDMP tam pasulod ta. Okay? Daligid lang, ha? Sakay ni Cynthia Pinias, live sila sa Barangay Kamalandaan, Kawayan. Nara. Okay. Alin Marling ko sa kay Mario Olvido Aquesa sa Sendalugway, no? Tamiyaw lang si Tisoy at Tisoy. Tisoy Kari, King kag si Roger. Thank you so much, Gid Mario Olvido Aquesa. Dino Alik, good noon, Action Rex. Diri halin pa, kagabi hasta subong ang inulan. Wala untat. Sinigaranto. Kunila paran, ara naman si Basti Gerhin. Thank you so much, sir, Basti Gerhin. Maulanon nga tiyempo magpainit-init kamo diri. Black and White Coffee House. Keep safe, everyone. Thank you, sir, Basti Gerhin. No? Lilian Tadina Claridad, Mimar Fernandez. Okay, sige. Ayos. Karon naman ang iba na. Sige, daligid lang mga kaksyon. Standbayan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12, 3 ng aton oras, 12:03 na mga kaaksyon, no? Daligid lang kay makuha tanay isang reports gikan sa Provincial Disaster Management Program ari sa linyata si Toto Gani Republika, no? Kay may 25 ka mga lugar sa Negros Occidental ginpaidalom sa signal number 1 bangod kay Paing ay perti, no? We have Sir Gani Republika sa PDMP. Sir Gani, mayong udto si Action Rex, Action Radio. Mayong ugto, Toto Rex, no? Yes, sir. Sa aton mga listeners, mayong ugto. Hari, Oh. alas 11, sining ugto, nakuha naton Tropical Cyclone Bulletin number 9. Angot kay Tropical Storm Paeng.
Ariya siya, nagdasig-dasig, nag-accelerate ang iya giho padulong nakatungdan namin na nakatungdan west-northwestward. Mintinado yung yapon iya kabaskugon kag ang epekto ya sini sa landmass naton hindi na tato magadto sa Luzon, Eastern Visayas o kon sa Mindanao diri na lang ta concentrate sa aton. Okay. Ang lokasyon niya karon ari siya 220 kilometers east-northeast ang Borongan City, Eastern Samar, no? O kon 305 kilometros na sidlangan sang Katarman, Northern Samar. Ang iya coordinates grid is 12.1 degrees north, 127.4 degrees east, no? Ang giho yan ay west-northwest sa sulod sang 25 kilometro por ora. Kag ina sa number 8 sini nga alas 8:15 lang ni siya, no? Kagabi daw 10 nagdasig-dasig siya. Ang iya kabaskugon nga hangin 65 km por ora. Kag ang iya madlos masubra na sa 90 km por ora. Okay. Ari ang nabatak ng mga wind signal, mga lugar nga may tropical cyclone wind signal. Sa number 2, Luzon, Visayas, no? Wayang Mindanao. Hindi na yung paglabago na kay Luzon. Sige, ang Visayas lang ta. Visayas sanda diri lang ta sa signal number 1 are. Ang Luzon may Arman, ang Visayas are. Ang aton Negros, no? Northern kag central portion sang Negros Occidental. Partikular sa mga lugar Sagay, Cadiz City kag Escalante. Manapla, Enrique Magalona, ukon Sarabia City o Victoria, Silay, Talisay cities, no? Murcia kag Bacolod, Bago City, Dalana, Pulopandan, Valladolid, La Carlota City, La Castellana, San Enrique, Pontevedra, Hinigaran, Moises Padilla, Isabela, San Carlos City, Salvador, Benedicto, Calatrava, Tubuso, Binalbagan, kag Himamaylan City. The rest, mga Gimaras na ni portion sang mga Aklan, Capiz, Antique, no? Dawalin, do na takluban kita sa Galong. So Western Visayas, hilob na gid. Dason ang Mindanao may Araman. So i-clear ko lang ang Isabela ni lain man kay do ang address siya di Isabela tapos San Carlos City isa lang ni sila or lain-lain ni. Ang proximity sang Moises Padilla kag Isabela kag San Carlos City lapit lang. Okay. Salvador Benedicto lapit lang siya. Dason ara man ang Hinigaran daw kuan lang siya daw surroundings lang nila. So, posibilidad ang Isabela. Bali 26 ni ka LGUs affected? 26 ka LGU. Ano bang kulang? San Carlos. Si Palay, wayda ang hinubaan. Si Palay hinubaan, why? Ang Kawayan, wala man. Ang Kawayan, why man? Oo. Ang interior, La Castellana, Araman. Ang Salvador Benedicto, Araman. Isabela, Magalyon, Moises Padilla, Araman. No? So wala dang Kabangkalan City, Kawayan, si Palay kag Hinubaan, no? The rest ari siya sa pati Negros Oriental, no? Negros Oriental isa lang ta ka isla. Dason Capiz, Aklan, Iloilo kag Guimaras, no? Halos sa bilog nga Western Visayas. Tiari na ni. Amo na ni, prepare na ta. Ano ang aton himuon karon? Ang precautionary measures ta ari na si Bagyong Paeng. Nagabaskog siya kag naga-intensify siya. Nagapasulod siya sa aton nga jurisdiction, no. Ini nga signal posible i-upgrade ni siya for the next higher level. Tropical storm, base mag-severe tropical storm ta. Posibilidad ni mag-severe tropical storm ta. Ang balod sa aton mga baybayon, amat-amat nga nagadevelop na himo siya dagko kag taas-taas. Storm surge na ni sa aton coastal shoreline. Ang mga aton kauturan ginapaabisuan ta ang aton general public, no, ang aton mga listeners nga mag-monitor sa aton latest severe weather bulletin. Pag-isyo sang pag-asa kada anom ka oras kag in the meantime ang aton mga kumbuyahan magdalaman as usual nga luwas lamang nga ang baha ara na, no.
So, ang disaster preparedness naton activated to alert status, no? Automatic na. Kag ti ang himuon lantawan ang kadaan ang aton panimalay, no? Kon mahimo repair o kon matamat kayuhan na, no? Clearon ang aton drainage system para wala sang water inundation sa aton ug saran sa aton atubangan nga hindi kita mabahaan, no? Dason ang harvest crops niya hingagawon gid ani o kung garab. Monitor sa latest severe weather bulletin naton. Ika issues ang pag-asa karon, no? Kada anong ka oras kag hourly updates. Tawag-tawag lang kay i-akomodar kita. Ano gani oras ang next nga update ani? Alas 2, no? Number 9 ni siya. Next, alas 2 ang notice ang pag-asa. No? Sige. Thank you, gid Sir Gani. Pero Sige, why pa man sige. reported nga pagbaha, no? Dari sa Negros Occidental. May ara na tabaha sila, no? Ano nga mga lugar? Gain nyo ko di kopya, be. Dali lang. May ara na siya reported, no? Karon sa hapon, no? Kung mag-follow up kita, tawag sulod naton kay daw ga sinako preoccupied Yan. sa mga Sige, kaupo, sige. senators. Okay, sige. Thank you, sige. gid Sir Gani. Salamat, gid. Oo. Thank you, gid. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat mong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Nabatian ng ato sining Provincial Disaster Risk Reduction and Management Program, PDMP naton, pinagi kay Sir Gani Republica, mga lugar nga yara sa signal number 1, actually ginbatak na so 11 o'clock sining aga aryo liwaton ta sa mga kaksyon ta ha pagro aligmat gid, no? Hindi gid magsaligid pagro aligmat, especially sa nanubuan nga mga lugar, mga kaksyon, ha? Signal number 1, posible nga to sining Philippine Coast Guard, dambot ko naka-advise na sa sakayan pandagata, pakarunan ta na, basi ko malabot na action hands, basi may number ka na ka Philippine Coast Guard ta, si action na Eden Abuso, basi karon dugay-dugay, no? Importante gid ini mga kaksyon, 25 ka mga lugar diri sa Negros Occidental ginpaidalom sa signal number 1 bangod sa bagyo Paing, mga kaksyon. Ano ni nga mga lugar? Sagay City, Cadiz City, Escalante City, Manapla, Ibi Magalona, Victorias, Silay, Talisay, Morsya, Dawalos, tanan gid Don Salvador Benedicto, ang way lakip, Don Salvador, regli, ari man ang Don Salvador Benedicto, Bacolod City, Bago City, Pulupandan, Valladolid, La Carlota, La Castellana, San Enrique, Pontevedra, Hinigaran, Moises Padilla, Isabela, San Carlos City, Salvador Benedicto, Calatrava, Toboso, Binalbagan, and Himamaylan City, mga kaksyon. Ang wailang dire sa listahan tanga nalakip sa signal number 1 amo ang syudad sang Kabangkalan, Kawayan, Sipalay, way mandigili Sipalay kag Banwa sang Hinubaan, no? Ayos, sige. Basta importante, paghalong lang pagaligmat sa sining lakat sang panahon. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:13 at oras karon dugay-dugay. Mga kaaksyon, kuauntang balita ni aksyon na Eden Abuso sa patrol, no?
Inimay kang tanan sa sining First Farmers Aras 3 Stevedoring Services Workers Blaho nagpatawag sang press conference subong aga dira sa Negros Press Club, no? May yara silang ginalauman nga makuha ng ila compensation sa First Farmers mga kaksyon. Pero antes sina life extension na coffee mix sana kita, no? O rin yung ginatawag nga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte! Sa detalye sining balita angot sa First Farmers Aras Triblaho nagpatawag sang press con ini sila subungaga kag tinagalaom sila nga makuha ng ila compensation sa First Farmers Holding Incorporated. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa Patrol Aksyon Eden. Action Rex antes ang akon balita sa patrol no kumpirmar ni Ensign Fresh April Daito, spokesperson sa Philippine Coast Guard, na kanselado na ang tanan nga biyahe, roll-on-roll of vessel kag fast track diriman sa probinsya sa Negros Occidental. Matapos ginbatak na ang signal number 1 sa pila ka mga lugar diri sa probinsya. Particularly, Action Rex ining daan bantayan via Cadiz City, Manila via Bredco Port, diri sa Bacolod, Dumangas via Bredco Port kag sa Banago Port, Iloilo via Bredco Port, Tabulan, Cebu via Sagay City and Escalante City, Toledo City, Cebu via San Carlos City, Action Rex. So wala na gid tanan biyahe kag So meaning Bacolod area and Negros Occidental going to Pagwa Abe, why na biyahe ang sa aton Correct, direksyon Action Eden? Padulong Panay, Padulong Cebu, Padulong Manila, wala na tanan Action Rex biyahe based man sa ginpagwa nga advisory number 2 sang Philippine Coast Guard. Di, may mga stranded nga mga pasero kag mga kargamento action din sa mga puerto. May recorded ang Philippine Coast Guard May Action Rex pero wala pa nila na na consolidate gid tanan kay 11 AM lang nagwa. Dito nakibot man ang tanan Action Rex, wala gid lang dugay gani naghapit ato sa Bredco, ti ang mga bag-o sulod wala na gina-advise na nga hindi na lang magsulod. Kay kanselado na mga biyahe kag ti ang mga nagahulat dito. Kay may actually Action Rex may fast track as far as I can remember, may schedule ang fast track alauna Jeff mo. Oh, correct. Iya nakawisam. Di kanselado na ning biyahe kag sa mga ka-action naton nga kung may kilala kung nga nagabiyahe padulong pa sa Bredco Port kag kung kamo man mismo di pamuyong danay kay kanselado pa ang biyahe kag advice ginila Action Rex sa PCP. Hindi na lang anay maglakat pa puerto ang may tuyo magtabok lang pa Iloilo, hindi na lang or pa Cebu kamo or din man kamo nga bahin basta matabok kamo sa kadagatan kanselado na ang trips as of 11 o'clock kay na-action na din. Correct gid Action Rex kag ang panugyan lang ginila sa mga mangingisda balang may sakayan magagmay nga sakayan pandagat mga baruto dira hindi gid magpalawod kay kadelikado Action Rex kay ara niya po tungod man ni sa bagyo nga si Paenga. Anyways, Action Rex sa aton sininga balita sa patrol. Ginalauma naman niya sang grupo sang First Aras 3 Stevedoring Services Workers nga hindi na mag-apelar sa bylaw, magabayad na lang ang First Farmers Holding Corporation sang dapat nila bayaran sa 64
ka mga mamumugon nga ilagin pahalin sa tung Nobyembre 12 tuig 2012 matapos nagwa ang desisyon sa Court of Appeal sa tung una nga semana sang bulan sa Setyembre nga nagpabor sa ila pangabay nga dapat bayaran sang sila sang ila inubrahan kag pagpahalin sa ila. Sunod kay Noli Rosales, Secretary General sang Kilusang Mayo 1, na pulo ka tuig na nga ginapakigbato ini isang grupo. Rason nga ilagin kalipay ang desisyon sa CA. Dugang pa base sa initial nga computation sang korte, ang First Farmers nga kompanya ang magabayad sang kapin 50 milyones pesos nga tungaon sa mga apektado nga mamumugon. Lakip sa batunon among separation pay kag iban pa nga mga benepisyo nga wala nahatag sa ila umpisa tuig 2012 tubtob matapos ang hearing sang ila sini nga kaso. Sa desisyon sang CA ginpahayag sini nga may paglapas ang First Farmers sang labor standards kaangay sang underpayment of wages kag wala paghatag sang 13th month pay. Sa karon ginahulat pa sang grupo kung nag-apelar sa korte ang natungdan nga kompanya kag liwat naman magahulat sa desisyon sa CA. Ila lang ginapangabay nga hindi na magligwat ang hauna nga desisyon agud mabayaran na ang mga naapektuhan nga mamumugon. Pamatay naton si Noli Rosales. First Farmers Stevedoring services para ipaabot no sa masubra pulo na katuig ang ila pag-struggle dira sa First Farmers Holding Corporation no nakibot kita nga nagpabor sa ila ang desisyon halin sa Court of Appeal sa ang subject namin for bypass sa firearms and na ano naman ini siya na baklan and Aksyon na din. incidentally may po siyang Nanong nag... Sakto sa taning una. Pero action direct sa ang ni Sir Noli Rosales kay ti Kopod man ni sila sang grupo kag actually Pero ang mga stevedoring, sinong tagpamaba nila? Na nga si Noli Rosales niya? kay gina action direct. Ari ba nisa sa First Farmers nga trabaho? May pila lang to ka mga grupo kagina wala gani na yun gid ang presscon gid ya bala action rex kay na bahaan na to sila sa Talisay area kay grabe kadamo lang ulan. That's why nga in behalf sa ila si Sir Rosales na lang ang nagpa-interview kagina kahit ginaupdan ni gini-action direct ang ining grupo sa mga mamumugon. Pero tiyan mo na hulaton pa ni nila kahit may ma-appeal, most probably ma-appeal kung action direct ang First Farmers. Pero to'y balaan gina kung mahatag na ginisilang compensation kung ano bala ang desisyon sang CA action rights after sang apelasyon kung may ara gid man. Way pa man desisyon ng CA, no? May desisyon action rights sa CA in favor sa ila o okay. galing kay pwede ka-appeal ang First Farmers Holding Corporation sa desisyon. So maka-appeal pa ni posible ang First Farmers? Oo, pero so far action rights do wala pa man sila nakabaton sang dokumento nga nag-appeal ang First Farmers. Ma-appeal gid ni sila yan. Tiyamak mo, more or less, daan action direct sa initial computation, 50 million pesos. Pila? 50 million. Ba, kagamay ba? Kay 10 years ni action direct mo, tanan nga sweldo nga wala nahatag sila, umpisa to 2012, separation pay, moral damages, kago ano pa action direct, yung mga beneficyo. Actually, 90 plus ni sila tanan action direct. Galing kay ang iba nagpadala sa settlement sa tungkol 2019. That's why 64 na lang sila nabilin kag ang duha na patay. So ang mga apektado gid action direct 62 pero ang duha ni nga napatyan action direct ang napatay action direct may beneficiaries man. Sila ya ang entitled sa kuhaon man sang sining mga mamumugon kung madayon gid man hatag. Ko initial computation nila sa 50 million divided by 64, mga sobra-sobra man action direct 800,000 ang ining mabato nila kada isa action direct. Balita halin sa patrol ang ka-action niyo action Eden Aboso una sa balita sa action sa Bacolod Action Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Thank you. Salamat ginaksyon na Ida Nabuso. Balita gikan sa Patrol Action Artay Hupon standby anay sa Bacolod City Government Center. May koreksyon sa mahigko nga kolon. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts. Silent. Mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuan taring balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kagtanan sa padayon nga pagaligmata kag paghalong ginapanugyan sang Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga Bacolod nun angot sa padayon nga epekto sang Bagyo Paing. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon Artay Hupon Aksyon Art. Magbogi lang sa next na tapos ang meeting sa city pagi diri sa talatapan ni Dr. Ana Maria Lali Forlan. Upod sa mga naglain-lain na mga barangay, actually 61 barangay sa nag-attend sini Office of the City Mayor via Zoom, no, ang ilang sining meeting sa rin na ang preparasyon dito, especially ang pagtaas no, sa tubig na ginabantayan karon na magtaob no, hasta alas 3 sining hapon na muli ang ginapanugyan gid sa talatapan ni Dr. Forlan nga monitor sa naglain-lain nga mga barangay no, kay ang advisory magmumalang nag-meeting sila dito sa regional office o diya sa Office of the Civil Defense kagiban pagid nga mga talatapan sa regional office sa DNP orange ang color coding diri sa ato no, particularly nga ulan torrential siling niya nga maning dapat balantayan. In fact, as we speak, may ginapa-account si Dr. Forlan kay kundi nakabalik na to ng taga-barangay Singkang sa mga balay nila. Ang nakuha na nga information, sinigil na to, may ara Action Rex naman family na isaylo, no, ang facility i-appoint sila i-plastan naman sa mas safety nga lugar bangod man sining way untat kapag tupa sang ulan na ginakabalakan basi magdalom ang tubig. Duwa ka barangay Action Rex initially nakuha niya ng mga 10 families ini barangay 31 kag barangay Sintang Airport. Ginapa-account niya pa kung bilagid ang total na individuals pero niya palugyan sa publiko kapin pagid kung ano mo pulian malapit sa kilid sa suba o kilid sa mga flood prone area dapat magalong agod makalikaw sa luman na katalagpan. Yari parehag ni Dr. Ana Maria Lari Forlan ang tagpamuno sa City Anarimo. Right now, no, we are having a meeting with the region, no. Orange warning ang atong Bukon of Negros Occidental. And nag-meeting kami with all of barangays because there will be heavy to intense rainfall, no, later this afternoon or siguro ulan na. Then maupod siya sa high tide natin na 1 to 3 o'clock, 1 p.m. to 3 o'clock. Halong kung pwede, sila, kadto na sila sa mga evacuation center kung makita na nagataas ang tubig. We are already activated all the barangay, DR Council, to monitor their area of responsibility and report sa amon diri. Early this morning, mga 10 o'clock or 11, nakag-deploy na kami. Tapos nag-meeting kami through Zoom. So we already informed the barangays involved, no? Tanan na barangay captain, I think all are in attendance man. To be alert lang and i-help nila ilang constituent to
evacuate kung there's need. Nag-aaral na kita evacuate. We have 10 families already. Sa Singkang, Okay. sa 31. Barangay 31. 31? Yes. Bali siya kagabi, ipan sila dok or sinaga? Sinilang galing nga aga na sila barangay Singkang kag barangay 31 Action Art, correct ne? Correct. Grabe na ba ng ulan ng background mo? Gani. Hindi ba ti o nang kuan mo kay grabing tagasak sang ulan? Ay, localization, grabe kiti ang taga-saks ang ulan sa Mexico na nasulog siya. Daw ginabuo ya lang no pag amping lang paghalong gid sa mga kaaksyon ta no. Proceed action na. Monitoron ka lang ni karon kay amo nila lalungan 1 to 3 o'clock sa in the afternoon. Pagkaroon naman sa gabi sa tao liwat action Lex nga mo lang sining Dr. Punan nga dapat bantayan sa publiko. Ang atong balita gikan sa Bacolod City Hall kung ginagulong sa inyo sa Life Extension Super Fiber, agol makasiguro nga makaligaw ka sa nakabalakang nag-develop sa stomach and colon cancer. Mag-life Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, salamat din Aksyon Art Tayhupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, last 12:30. Ang aton oras, Aksyon Marlon Hinubiya, standby anay sa oriental side sa aton sining isla. Mga kaaksyon ginpaidaluman sa signal number 1 ang pila ka porsyon sang Negros Oriental bangod kay Bagyo Paing, no? Kaina las 11 mga kaaksyon ang ining mga lugar sa Giholngan, no? Tambita lang ning lugar, Giholngan, Canlaon, Valle Hermoso, La Libertad, Himalaod or Himalalod kag Tayasan, mga kaaksyon. Amo ni ang ginpaidalom sa signal number 1 nga mga lugar, mga kaaksyon sa oriental nga bahin sa aton sining nga isla. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa mga kaaksyon ta, Aryo, dapat life extension or D3 Bio, DTX 500 na kita, no? Ginaproblema mo bala ang mataas nga blood sugar level, mag-DTX 500 capsule na kita. Mayang palaya extract nga bugana sa charantin nga makabulig sa pagpanubo sang blood sugar level, likawan ang komplikasyon dala sang diabetes. Mag-DTX 500 capsule na kita. Kulang sa pag... Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Ako na would like, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad na lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya la sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary at secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitipan ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Bisan gaulan may nadakpan si Aksyon Eric Magbanwa. Bisan gaulan gadakop ta. Sino ay nadakpan niya no? Pero why niya baligya illegal or himo sang illegal kundi dakop siya kay nagapamati sa Aksyon Radio Bacolod. Dakop ka! Daog ka promo sa Action Radio Bacolod. Nadakpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka! Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Dakop ka! Mutlak sa adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita, magdala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa hapon. Dayon Action Radio, Bacolod sa lido. May nadakpan na ang Action Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog. Bangog nga, dakop ka! Aksyon na Eric Magbanwa sa Dakop Ka promo. Din siyang reaction, Eric. Action Rex, mayong ugto, dakop ka, daog ka. Bisan gaulan ka, sulay ka ba? Upog sa bahagi ko. Ang nabatos ko nga, mahal-mahal yun na, basa na o. Ay na, ano man nga. Kaya sa may mostly kay dakop ka, daog ka, upog ka sa baha promo, no? Rain or shine ba? Rain or shine? Gani ba di, grabe, parang balbas sa ulang, grabe nga pagpapinitensya mo sa akong Rex Kantong ba, no? Way pagani ang Semana Santa, ginapapinitensya mo na ko, no? Sige lang. Nakibot mang grabe waswasara ka na iya sa galakpan ba? Sige lang, ako rin kay Dason mo naman. Ara ng ulan sa grabe ulan nagsurex oh. Gani man. Nabasa man ko di man kay ari man si Papa Nixon nag-assess ako no. Di ka mong area? Di ka mong area subong? Barangay 3. Ano na nga purok inyo man? Ano purok ni Banang? Teresa South. Serisa South. Serisa South. Oo, Serisa South, Barangay 3. Axo Rex. Te ari gini si Manang pamuyuko kay tugnaw mong. Barikotot sa pulungkuan niya puto yung radyo yung ganda Raxo-Rexo di pagkakita ya sa atong Nixon doon na kayo home sa dayon sa niya inipiho na ni niya sigurado na ni do sa yuhom pa lang daw makilala na no ang yuhom makilala mo na nga listener gid sa Axo Radio Axo-Rex damo na kuno offer mo na taga-asa kuno tag 50,000 pero di siya magliso sa Axo Radio oo niya bisa 50,000 pero sila tag na sakon hindi ko magliso sa Axo Radio kaya ako yung die-hard sa Action Radio. Nice. Amo na dang tirada, Axo Rex. Duga nga lang karoon na Axo Rex, mo premium, manang ah. Sino gani yung manang ato ang ganang gani? Si Maria Victoria Cortez. Cortez, ato edad pila nang? 60. 60. 60 ka na?
60 na sa ang tingog yan o 22 pa lang ba? Ang imo ko tingog na 22 pa lang eh. Pero 60 man. Ang senior citizens ka na gali. Gani. Okay, tinugay ka na ka mga peace action. Dugay na nagkaog na po gani. Sinyo, pero hindi sa una, kada simana, kada una. Pira ka 1 million, malalisok ka sa ibang mga bakon. Hindi na po gaya, naka 1 million. Mag-iisa ko na 1 million na ano. Ay, verde si Manang Maria Victoria, no? Nang, ano nga ito parang abuyan, di? Wala na ko sumong obra, sir. So, yung nga, dara ko sa eskwilahan ka, obra, di. Oo. Wala na kati. Lain. Oo, lain naman ang artista. Gani. Kira mo ka na. Oo, makita ko. Pawider. Wala Dolo manicure lang. Okay. Wala manicure lang. Sige na, importante. Buhitan. Oo, buhi. Buhit. Taga pa ni Kagsumta. Correct. Ano yung pamaskwa sa Aksyon Radio sa imo? Ari ang may bugas ka di? Oo, salamat gid sir. Sa bugas, sa t-shirt, salamat ma. Nagmay 500 ka pa gid? Aba, 40 pa na. Ang gani man. Ari 500 man ako. 500. 500 pa lang. Thank you. May bugas ka na, may 500 ka na, may t-shirt pa. Salamat kid. Sige pa salamat kid ko sa aksyon kay gitagaan ko niya grasya. Subong labi na gid ikaw Sir Eric. Thank you very much. Ay, Sir Action Rex. Mayo lang na ugto sa imo. Mayong udto man Advance lang akong Christmas sa imo. Gaan man ako Christmas. Wow, 40 ba? Yan, magay ko Christmas action, Okay Action Rex. Okay Salamat Lid, Manang Victoria Fortes. Action Rex sa Serisa, Barangay 3 sa Daog ka promo sa Aksyon Radio Bacolod. Opo diri kay Aksyon Idinaboso, Aksyon Anay, Aksyon Exton Tahom para sa Aksyon Radio Daog ka promo. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ayos, congratulations sa ato siring winner from Serisa South, Barangay 3, siring syudad sang Bacolod, no? Sige, thank you gid Aksyon Eric Magbanwa kag sa ato siring patrol kay Aksyon Dinabuso kag Aksyon Nixon Tahom, no? Ayos, sige, daligid lang. Aksyon Marlon Hinovia, standby yan ay. Katuan ng balita mo na lang siguro. Sa balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo, maki-update kita. Ini may kang tanan sa trabaho bla sa mga opisina sang gobyerno sa bago half-day lamang subong adlaw bangod sa Bagyo Paing. Kag pangabudlay sa mga government workers sa bago ginpasalamatan ni Mayor Yulo sa pagkuha sang SG-LG Awards, mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Huwag ang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo, Aksyon Mar. Rex sa maya sunod sa bago, may pila naman sa mga lugar ang matamat ka nagasaka ang tubig base sa pag-monitor man ni Bago City Mayor Nicolas Yolo. Bakong suri, si Mayor Yolo kay napasang aga nagamando na siya sa karang nga may empleyado sa city government sa Bago City nga half day lamang ang ila sa nga trabaho. O sa lingon test mo mga nukalaudan ang kalabanan nagapreparar nga magpauli na sila salita sa pagsakabatuloyan. Agod nga hambal sa alkalde na asikaso man nila ang ila salita sa mga panimalay. Nausabawi naman sa private company sa pribado naman nga sektor. Ginatugyan ina ni Yulo sa management ang pag-decide kung bala maging half day man ang ilas rin nga pagtrabaho te ang sunod sang bago
kung baha ang paghambalan kag dalagko ka mga kasubaan may ara man dira nga ginabantayan sa masabi once na magapupo ang ulan. Yari ang ato sa interview sa kay Mayor Yuro. Suspended ang classes including local government offices, no? Kay tungod nga daw ka kusog gid kayo sang ulan kag may areas ang tagani nga minugbaha na di na talupangod naman saan taman ang aton nga mga empleyado nga sa ila mga panimalay secure man sila, no? So makapuli sila half day lang kami subong. Ang private offices yat kinabili na lang namin sa ilang mga otoridad kung ma-declare man sila nga hindi sila. Samtang reaksyon rek sa may Kapitolyo Provincial sa itong aga gin-convene man o kung gin-patawag man ni Governor Bolacson ang mga miyembro sa nga Provincial Incident Management Team ang ito kahambalan ang duga nga preparasyon sa nga provincial government sa nga siring pagyo nga si Paing. Ang initial nagkasugtan diri nga itugyan sa pagsaka mga local government units o kung LGUs ang pag-decide kung bala pasakaan ang alert status within sa ila sa nga area of responsibility. Kaya kung matuluman si Gov Lacson kahapon, nagpapanaog kung nagligad nga adlaw pa, nagpapanaog siya sa blue alert status no nga manto sa taran-taran siri nga mga pano ang syudad kon province-wide pero subong nga grabing bupo sa ulan igasugtan rin sa pagsinapol nga pwede ang LGU nga naka-decide kung pasakaan ang ilang sa nga alert level nga status. Pero wala ton pa rin dugay action direct ka ma-report ka na baton ta nga base kon himuon o dakong posibilidad nga base kon i-province-wide man ang pagpasaka sa alert status alin sa blue base kon mag-decide nga himuon red alert ang status. Pero depende pa rin wala ta ang official gate nga order na ipagwa nga mando sa aton sari nga gobernador. Ginta siguro lamang ya ni Provincial Administrator Attorney Rifrando Diaz nga 24/7 nga naka-alerto ang gobyerno provincial, partikular ang Provincial Social Welfare Development Office sa pagpadala sa nga bulig kong kinahanglan sa mga LGU nga kinahanglan sa bulig. Isingit ko lang kay ipangunin ko lang ang reaksyon ni Governor Bolacson kung nga ang may malakit ang Negros Occidental sa sining probinsya nga nakakuha sang awards sa Seal of Good Local Governance. Akong awards lang nga SGLG, damo ng awards ka nabaton ang Negros Occidental pero sining 2022 ang probinsya sang Iloilo lamang ang nagay sa anon nga probinsya nga nakakuha diri sa Region 6 ng SGLG nga award. May ara sang nakit-an nga rason si Governor Bong Lacson may angot sa ripo pakaronan ko ng isaling nga palayag diri kita anay sa isa sang syudad nga nakakuha sa SGLG award. No? Ti anom ka mga syudad mo, isa ka Banwa, isa sa anom dara among syudad sang Bago. Yang Bago City, hambali Bago City Mayor Nicolas Iolo, hindi naman ipag-o para sa nga syudad nga nakakuha sa SGLG kay sa pagkadumdum niya kundi sa magsala hambalya ikatatlo na ligani mo nga SGLG Awards kadabaton sa Bago City sa idalom sang IASRE sa liderato. Tiluyag lang nga pasalamatan ang tanan nga mga department heads kag tanan nga mga empleyado sang Bago City Government sa pagkuha sang sari nga pasadugog. Balikanta si Mayor Nicolas Yuro. Nagapasalamat una sa DILG, kilala sa mga efforts no sang LGU kag ini ginadedikar ko gidni kag ginakabig ko nga isa ka dako nga recognition sang pangabudlay sang aton nga department heads kag sang bilog nga mga empleyado sang City Hall no para sa ila gini ang aton nga recognition nga nakapasar kita sa Seal of Good Local Governance
government kay hindi man ni pwedeng ang elected officials lang ang nagatrabaho kundi nga laban gid kag dako ng trabaho ang iya sa aton nga empleyado. Kuway pa ko ma-inform kung may ara nga cash prize ang una may ara na nga saling tubig project for water na sa una mo subong wala pa ko ka-inform kung ano ang dala ng premium ngayon na. Of course gina-welcome sa kun may ara magid nga premium no na inform sa project sabi no kung kani nga bagay nga na-recognize na ang city kag iya empleyado sa pagpaningwa nga mangin maayogid ang aton nga pagserbisyo sa aton pamuluyo Mayor Nicolas Yolos ang Tagos City. Report kita sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon nyo. Aksyon Marlon Heduvaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Aksyon na idinabuso, standby anay sa balita gikan dira sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mga kaaksyon, ariyo sa mga kaaksyon ta, daligid lang kay kinanglan tani wala baklas ni mo way na kinanglanon nga hukson pa to magpatinlo ka sang imo nga aircon sang salakyan mga kakson kundi ginahukas para iya kung magpatinlo ka but this time mga kakson way na kinanglanon nga baklason ang dashboard mo dira no car aircon cleaning using imported German endoscope equipment and cleaning agents mga kakson no plus disinfectants sa antibacterial treatment mga kakson patay gid ini ang mga kagaw-kagaw kag viruses para sa sanitation and purified air mga kakson no car aircon cleaning system no ara lang sa Golden Rim Auto Service Center. Barangay 684 drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay Aksyon na idinabuso sa Nukpo, lalaking nakuhaan sang iligal nga armas lutang sa buy-bust operation sang Kabangkalan PNP, lalaking kaupod sini nakuhaan naman sang masubra 100,000 pesos nga balor sang iligal nga droga. Yaring kaundan sang balita ni aksyon na idinabuso, aksyon na din. Action Rex dakop ang duha ka mga lalaki matapos ang buy-bust operations ng Kabangkalan PNP latay tinigid lang na aga Oktubre 28 sa Purok Dondonay, Barangay Taping, Siyudad ng Kabangkalan. Sinagay Lieutenant Colonel Alvimar Flores, hepe ng Kabangkalan PNP, ang subject ng buy-bust operation amo si Ivan Lazarito, 36 anyos na nagabaligya sang iligal nga armas luthang. Nakuha kay Lazarito ang kalibre 45 nga armas luthang nga ginabaligya sa balor nga 3,500 pesos nga may upod nga napulo ka balas ang amuman nga armas. Dugang pa samtang nagpatigayon sa operasyon bato kay Lazarito, nakita in plain view nga may ginahupot si Zedric Bohol, 18 anyos, nga illegal nga droga kag dito na recover ang 22 gramos ng suspected shabu
balor 149,600 pesos. Sunod kay Flores, madamo na sang reports bato kay Ladarito kag ginakakulbaan pa sa iyang mga kaingod balay bangod kun kaisa nagapalupok sa armas luthang samtang si Bohol ang monitored naman sang kapulisan nga nagabaligi sang droga sa ilang nga lugar. Ang duha ang priso karon sa custodial facility sang Kabankalan PNP. Yaring kabayan sa pagpahayag ni Lieutenant Colonel Alvimar Flores. Ang subject namin for bypass sa firearms and na ano naman ini siya na baklan and incidentally may upod siya nga si Cedric Bohol and in his possession in plain view nakuhaan siya namon na naman illegal drugs which is shabu 21 heat sealed transparent plastic sachet. And then more or less, nasa 22 grams in and with a standard drug price of 149,600. Mhm. So, ipapatesta ni naman ma'am sa crime lab, dugay-dugay, and samtang prepare kami ng mga affidavit and case folder para sa hininga duwa. Wala ma'am, ano lang gid siya, 45 lang gid nga para ord ng subject for bypass tamon. Balita lang sa NOCPO ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Thank you! Salamat gid Aksyon Eden Aboso, balita gikan sa aton sining NOCPO, no? Alang-alang si Aksyon na Eric, Aksyon Henry, no? Kay may commercial patang alato bangon daligid lang. Aksyon na Eric, karon na lang na dugay-dugay kay manadakpa naman to sa plus ang BCPO karon dugay-dugay sa aton sining panumbalik plus ang mga reports ang aton sining mga out of town reporters, no? May tisyanay kulang balag. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan.
Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Aksyon sa harap. Tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Daligid lang mga kaaksyon na sanbayan ay matagdapilang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ublaw na dason. Ublaw na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan niya, ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na compose na eskwela. Primary kag secondary kang na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niyang padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan kong mga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon.
kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na, nakabati ko na. Inga na tanang sang Diyos ang pagubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri kong Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom,
mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, pabalik kita diri sa atong sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time la 1:12 ang aton oras 1:12 na mga kaaksyon. Kadtuan tanay si aksyon na Eric Magbanwa sa Dakop Ka, Daog Ka promo plus ang balita sa BCPO pariktahon ta siya. Happy birthday lang kay Kapitan Adrian Gregory Yanson Garotso sang Barangay 33 Blanimo, si Kap, no? Kap Adrian Gregorio Yanson Garotso, happy birthday
Kap, no? Ayos, sige, kantuan tanay balita ni aksyon na Eric Magbanwa pero madakop tanay mga kaaksyon. Dakop ka, daong ka promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Nadakpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka. Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Dakop ka. Laksang adlaw sa patuhaw sa bituon, mga balita, magdala, inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa hapon, pagdayon Aksyon Radio, Bacolod sa luto. May nadakpan na ang Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangod nga, dakop ka. Ayos, sige, kantuan tanay sa aksyon na Eric Magbanwa plus ang report sa BCPO. Aksyon, Eric! Sabay siya nga ato subong nadakpa ni kaduwa isa ka retired school teacher, 72 years old, 60 ka tuig, nga nag-maestra kag subong retirado na Action Rex. Pagabot na mo din ni Papang Nixon sa Balayag, hunigid kag nag-andargid, ayas sining radyo naka-tune in sa Action. Ini si Ma'am Bibing Salon Action Rex, actually bulag ni siya no? Hindi na siya kakita, amo ni siya ang retired teacher, 72 years old. Puwerte kitang pasalamat ni Ma'am Bibing Salon kaysa kadugayo niya pamati sa Action Radio pag ulang gid siya nakatuan sa Action Radio kag para sa iya amo ni ang iya kalipayan sa iya sini nga pagtiner diri sa Saripuluyan bilang isa ka bulag kag retirado nga maestra. Ma'am Bibing Salon, mayong hapon sa imo. Mayong hapon man. Ano nabatsagan mo kay nakakadto ka bilis sa balay mo? Bao daw malabuot kong langit siyang pasalamat. Gid nga dadipahan nyo gid ko. Ano sa kilala mo gid ang mga taga Action Radio personnel? Tanan gid. Kaya, una siling si Rex Cantong. Tanan, Eden Abuso, Dito, no? Diaz. Halos kompleto ang series ng tanan na programa daw, balaan mo gid no? Oo. Ang angkorman kag angkorwoman sa Action Radio. Tanan, Tita Wilma. At least do temprano nga pamasko sa Action Radio sa imo. Thank you, Gen. Ang Homi Action Rex, so batunan yung bugas sa Nanay Bibing. Tapos ang mag mo na, ang mag mo imo baso, ariyo. Ang baso. Te ang imo baso, butangan mo na kape. Ate ari bakal mo kape 500 pesos. Very much. Thank you. Muna sila nga wala kita da. Kami, Teka. Ate, anong mambal mo, Ma'am Bibing Salon sa Action Radio? Thank you very much sa Action Radio. Basta radio, Action Radio. Okay, salamat. Kumahasala sang pamati sa Action Radio. Okay, salamat gid Ma'am Bibing Salon. Salamat gid sa imo nga pagpamata. Salamat man. Sa Rex Cantong ko na salamat gid. Duga nga mo na Cantong ha. Okay Yo get Pasko ako Rex Cantong. Okay Ara kay Action Eric na. Forma. Pwede si Ma'am Bibing Salon hindi ma-reach. No, ang kalipay Action Rex hindi mapulong karon nga adlaw. Kompleto kita nga adlaw ni Ma'am Bibing Salon nga nakakadto kita diri kag Ma'am Bibing padayon na pamati sa Action Radio. Always lang i-pray ang mga taga-Action Radio sa imo sining pagtulog para nga bisan paano magalawi kita kag magaserbisyo kita sa mga pigado nga pumuluyo Action Rex nga naga-report diri sa area sang Barangay 3. Now Action Rex ato sining mga balita ulay ho kalagat simpo mo na alang da. Karon nga adlaw inupasaka na sang Regional Police Drug Enforcement Unit sa papanguna ni Police Lieutenant Glenn Soliman ang team leader sang PEDIG nga nagpatigayon sang bypass operation kahapon nga adlaw sa kay Mary Nisiaong 40 anyos taga Barangay 22 nga nakuhaan sang 100 gramos nga sebo nga nakabili sang 680,000 pesos sobra tunga sa milyon ka pesos nabili sa sebo ang na-recover sa kay Mary Nisiaong Action Rex. Now ini si
mayroon ni siya og mga duha pa lang kabulan nga casual employee sa syudad bilang isa ka street cleaner. Pero ang yagali nga pagka-street cleaner, front yan lang gali aksyon as kay nagabaligya ini siya sang Cebu nga nakaagi man actually priso sa pagbaligya man sa Cebu. Pagwa sa presohan, na monitor sang PEDEC, aksyon rex nga nagbaligya, tiyan mo itong aging strike sa kahapon, nga naging positibo ang pag-aresto sa iya. Yari si Police Lieutenant Glenn Soliman, ang team leader sang PEDEC sa interview sa Action Radio. May mga information na kita na-receive sa region regarding sa iyang legal activity. So, nakakuha kita sir sa CA nga pwede makatransaction siya. That's why natigayon natin mabaklan kang manakop ka kung siya yas kasal. Gina-consider natin as HBI. Kalina bilong sa aton priority na at 10 priority sa regional level. Considering nga pagi na sa piso, no? Sa pagbaligya man sa illegal na droga, pero na again sa sang pre-bargaining agreement. At the same time, nagko ni sir nga mo yung sang ang iyang na-deliver na sa particularly sa Bacolod City kag mga adjacent sa city sa municipality sa Negros. May ginatag na sa information sa ngalan pang source taga paano siya nakakonect. But for now, siguro sir, hindi na kami makatag sa kanina considering pinabalidate na natin nila sir ang information. Kaya may mga nagko sa sir nga in-declare and share sa atin information. Pero still, we will subject it for validation from now. Actually, mga 1 month, hindi nga mo na pag-receive naman sa information nagginapalapag kami dito mga personnel para mag-validate. Tapos sa mga link sa nga monitoring dito sa Victoria City. Ito after ng sa kami doon nag-delivery ang aton pagbakok. Hindi rin nga napangita na ng tao. Kaya makakonect man sa ilag dapat mga transaction. Salamat kita sa mga nagbulig man dato, lalo na sa Station 6 na nag-alala man sa aton para madakpan yung suspect ng pagka. Isalit na sir, actually ang source nila ni Headed Source kita lang. Kaya bigas ko din man sa Bacolod City ang makakonect. Actually, si Police Lieutenant Glenn Soliman, ang team leader sang PEDEC nga nag-operate diri kahapon sa hapon sa syudad sang Bacolod. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric magpanog report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat gid aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Mga kaaksyon, ulay hununta na yung balita ni aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, no? Ini may kang tanan sa suspect bilang naglutang kagabi sa isa ka security guard, no? Pasakaan na sang kaso sining adlaw. Yari ang kaundan sang balita. Upod na kay aksyon Roger Gotib. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa detalye sining balita, aksyon Roger. Action Rex, iga pasaka karon ang kaso kag hindi pa man masiguro gid sa pulis kung bala ang ipasaka nga kaso amo ang homicide o kon murder kag suro pa sa kay Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi. Ini matapos nga nadakpan ang suspect sa tong naglutang sang security guard ginatabo nga shooting incident kagabi sa may corner sa Dalanville na kag sa buman sining Magda Ruby o kon natabangan mismo sang Magdalene Hotel. Suro pa sa report nga ang ini nga hot pursuit operation ginpatigayon sa nga kapulisan ti alin mismo sa mga ara-dira naka witness sa nga mga pagpanglutang sa din patay diri amo si Arnold Velocora gabana 57 anyos sigidad kay isa ka security guard. Tuyo kung tani sini amo magkanto lamang sa giridutihan diri sa may merkado kay security guard ni siya sang dynamic builders kag pakaunon lang po tani ang iya sini alaga ang ido sa nga mag-overtake ang isa ka SUV nga auto sa diin ginamaniho naman sang suspect nga gikilala kay Mark Bisa alias Makmak 40 anyos sa edad, may asawa kag residente man sa Villa Barba sa barangay Zone 2
siyudad sa Cadiz. Suno sa report nga ginlagas pa ini siya kuno sang biktima kay pagkatapos sinabtalay sila bangod man nga may mga agsik sang tubig galin sa guma kag medyo madasig siguro ang pagpadalagan sini sang suspect nga naigo ini siya ang nagasakay sa bisikleta nga mong biktima si Arnold Belocora kag dito nag-trigger ang ila sini nga mainit kapag sinabtalay tubtob nga naginabuya isang sakit ng mga sibilanon labi na gidining biktima suno pa sa suspect kag dito na ginang katanay kag ginlutang gamit ang caliber 45 pistol. So isa ka igo sabay kilid ilang si ilok lapos sa pakanto sa dugan na magituran sa kamatayon sining biktima. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi sa ato sining interview. Natigayan na kamadakpan ang suspect sa siring incident dari sa atong area by misang hot pursuit operation. Pagi mo sa atong coordinate sa police station ng mga adjacent. After nga ma-inform kami nga may shooting incident dari sa area, then immediately we inform also the adjacent police station for possible apprehension sang suspect. Then luckily, pati din sa area sang Manapla kagaya natin nini nga madakpan nito. So damo man ga sila nga voluntary surrender protection sa kay Police Lieutenant Colonel Heljan Dispea nag-hot pursuit sila dahil sa dakpan nila galing kan sa kulid nagkooperar naman to ang pila ka pamilya ka mga biyan kag may isa man ka pulis nga kilala mismo ining subject kag may number ganin sa iya mo to nga naka connect sa iya kanayupayan sa mag stay na lang sa lugar kay kwaon siya sang pulis. Pero ang iba ni mga kapulisan niya naglambot pa gani siyudad sa Bacolod sa lagasining isa ka SUV nga may ara nga plate number nga Foxtrot Hotel Alpha 451. Kay mga nakita pagid sa CCTV kung paano natabo ang amo nga insidente. Sa sining nga mga tinion Action Rex kay na nagpatigayon sang pag-coordinate man ang pamilya kay posible ato ginabulubatayan ko pala madahin kini pag-file sang kaso batok sa sining suspect nga karon detinado iya sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Report gikan sa syudad sang Cadiz aton mga ka-aksyon nga mahilig magkape sa sing mabugnaw nga panahon ang lamit kid nga kape amo ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix isa ka sa station cafe upod na dira ang 200 ayo. Ang aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, salamat ginaksyon na Roger Gotti, balita gikan sa syudad sang Cadiz, no? Life Extension Vitamin. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailon. So we understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar
sa pareho sa mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no? Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Tubuso arrested diri ang top 7 sang Tubuso PNP angot sa kasong attempted parricide. Yari ang kaudan sang balita. Upod na kay Action Nelson Patinio. Action Nelson. Action Rex arestado sa kasong attempted parricide kag ginakabig ikapito nga top most wanted sang Banwa Santo Boso nadakpan sang kapulisan sa isa ka warrant of arrest nga ginapagwasang korte. Ang akusado ang ginkilala sa kay Magellan Muñez, 51 anyos kag residente sang sitio Mascobado, poblasyon Banwa Santo Boso. Action Rex ang pag-aresto ang ginapamunuan ni Police Major John Ri Batadlan, hipi sang Tubuso PNP nga ginapatigayon sa Barangay San Jose las 8 kaina sang aga adlaw nga Biyernes. Genrekomendar naman sang korte ang piyansa nga 120,000 pesos para sa iya sini-temporaryo nga kahilwayan. Detinado sa karon sa custodial facility sang Tubuso PNP ang akusado. Sa iban nga balita, Action Rex perwisyo ang gintuga sang ikaduwa nga landslide nga karon adlaw sa Barangay San Benito, Banwa, sang Calatrava. Matapos nga hindi makagi ang mga motorista nga magapadulong sa Barangay Agpangi kag Barangay Maslub sa amo nga Banwa. Ang landslide tuga naman sa padayon nga paghumok sang duta kag ang padayon nga pagtupa sang ulan sa lugar. Ang utsini gin-extend ni Mayor Marilyn Era nga way klase sa tanan nga level ang tanan nga bulutuan sa Banwa sang Calatrava. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patinio na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat gid Action Nelson Patinio. Katuan tanang balita ni Action Vidya Pasible, isa ka top 2 drug personality arestado sa isa ka drug by bust operation sang hinigaran PNP kaina sang aga suspect na kuan pa sang armas lutang. Sa detalye sining balita Action Vidya. Action Rex naglabot sa 40,800 pesos nga balor sang ginaaligar shabu ang narecover sang mga katapo sang hinigaran PNP gikan sa isa ka high value target sa isa ka buy bust operation sa talasay 58 kaina sang aga Oktubre 28 sa may bahin sang Zone 3, Sitio Tugbungan Sur, Barangay 2 sa Banwa sang hinigaran. Ginkilalang sospetsado sa kay Jesse Boy Limaco alias Boy Lolo, 29 anyos, soltero kag residente sang Sitio Guba, Barangay or Zone 5 sa amuman nga barangay. Si Limaco ang ginagkabig bilang isa ka top 2 drug personality sang hinigaran kag naaresto na sa Duanay. Sandig sa report sang hinigaran PNP ginpamunuan ni Police Major Clifford Batadhay, hepe sang istasyon, ang pagkasasang operasyon nga nagresulta sa pagdakop sa kay Limaco. Na-recover sa mga operatiba gikan sa kontrol ni Limaco ang siyamtanan ka mga sachet nga nagaunod sang ginaaligar shabu, nagabugat ini sa 6 gramos. Nagkuha man gikan sa suspect ang isa ka 500 pesos kamo naman ang gingamit bilang buy bust money. Nagkuhaan man si Limaco sang isa ka kalibre 45 nga armas utang kag ini ang loaded sang 3 ka mga live ammunition, isa ka $20, cash nga nagadanga sa 3,350 pesos kag iban pa ang mga drug paraphernalia. Sa karon Action Rex nakahunong ining si Limaco sa custodial facility sang hinigaran PNP. Balita nagikan sa Banwa sang hinigaran. Ini ang inyo ka-aksyon sa Quinto Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na VJ Apasible sa mga kaaksyon ta constipation ang problema ninyo balukang constipation ang muli siyang iloy-iloy sang tanan nga mga diseases. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Daligid lang mga kaaksyon na standbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan,
pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihe nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyong aduan ng mga kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no na kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng buligan ang iban nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o Sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
May pila na ka mga LGU sa nagkansela sang ila sining trabaho sining half day mga ka-aksyon kay na sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Bago pa lang no ti subong ang Bacolod City nagmando na si Mayor Albi Benitez nga may suspension no sang trabaho sa City of Bacolod no bangod sang tropical storm paing mga kaaksyon. Ayo sige lang natagaling sa tiyempo diri sa ato sining pangalagad kita-kits kita buwas mga kaaksyon no. Standby na sa This Is My Life sunod na sa diri gid lamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon sa inyo tanan-tanan. Keep safe mga kaaksyon, no? Maulano ng tiyempo halong gid sa pagrubaha, no? Kabudlay katama. Sige sa kinandan, salamat gid una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon